mo Ginoo sa mga katalakan sa mga tao din Lord ang nagapamati pagsubong man ang sa malayo Lord God. Uligi Ginoo ang mga tao diri nag-istar, ang tanan ng mga tao kung nag-aagi diri Ginoo, nagsakay sa mga tricycle, ang nagalakat, ang mga estudyante Lord, ikaw sila tanan Lord sa mga katalagman Ginoo, ikaw ang nagapanguna sa tagsa namon kabuluhan ng Lord. Kag kami Ginoo nagasunod sa imo, ikaw ang malayaw namon nga Amay. Salamat Ginoo sa imo Ginoo kaayo pagigugmas amon sa subong nga adlaw Lord God. Salamat Lord, kag ginabalik ko gid sa imo kadayawan Lord ang amon Ginoo nga pagdayaw pagtuo sa imo pagsali Ginoo. Salamat Lord in Jesus name. Amen. Amen. Salamat manang Maribig sa pagpangamuyo sa aton man nga pagpadayon diri sa aton nga bulwaton diri sa dalan. Mamati kita sa isa ka testimony sa isa ka utod naton sa Ginoo kag ini hindi siya layo sa akon bangod kay ini isa kaalagad man sa Ginoo nga ginhatag sang Ginoo sa alagad sang Dios bilang ka-partner. So mamati kita sa isa ka testimony sang asawa sang pastor Mrs. Adelaida Muylon sa iyang testimony sini nga hapon. Mayong hapon sa tanan. Nagpasalamat gid ako sa likuton sa Ginoo. Nagasako sa likuton adlaw-adlaw. Kay kada Biyernes naligid ng hiwa. Ini ang pagwali sa dalan. Kapasalamat ko sa mga tawo nga nagapamati. Kay importante gid ini ang pulong sa Ginoo. Pasalamat ko nga sa diin nagkristohanon ako. Kag aragid ako sa likuton sa Ginoo. Partner kami ni Pastor Eward Trias Muylon. Sa diin, paliho kami nga ara sa amo ginibaling amo na tunan sa Bible School. Kag amo gining eskwelahan namon. Kag para ini sa atong tanan ang pulong sa Ginoo. Ginapasalamatan ko gid kay ang pulong sa Ginoo, mabatyagan ko gid bala ang matuod nga kalipay. Kita nga mga Kristohanon nga nakabato na kay Jesus, nga may Jesus sa atong heart. Kagintuan naton siya, kagin puyuan sa suring aton mga sala, kagin pasulot si Jesus Christ sa aton nga tigipusoon, nga subong aton personal savior. Salamat gid ko kay kun ara na kita sa Ginoo, dira naton mabatyagan ang matuod gid nga kalipay. Kay may Jesus ka sa heart, may Jesus kita sa aton heart. Pero kung wala kita Jesus sa aton heart, bisan ano kadamo sa aton kwarta, bisan ano ka namin sa aton balay, bisan ano kadamo sa aton salakyan, bisan ano pa nga mga manggad, utanon nga manggad, matuod may kalipay man ang tawo, kundo bastante sa dutanon nga mga kinanglanon, pero ang matuod gid nga kalipay, dira naton nakita ang may Kristo sa tagipusoon. Gani nagapasalamat ako kang naangkon ko ang Kristo, subong man sa tanan nga nakaangkon kay Jesus Christ na may Jesus sa heart. Kag gina-pray ko gid nga ang tanan makabati, ang tanan nga wala pa Jesus sa heart, kabay pa sa paagi sa pagpamati sang pulong sang Ginoo, kabay pa ka makaangkon gid sang Jesus man sa heart. Kay kinahanglan gid kita nga mga Kristyan, kita nga mga Kristohanon, kay nabato na naton si Jesus, dapat hindi kita dalok mag-share sang gospel, sang pulong ni Jesus sa pag-share sa other, sa iban nga mga tawo, sang mga kadaman nga mga tawo. Kay gusto naton ang aton na angkon nga Jesus sa aton heart, maangkon man sa iban nga tawo. Yani pasalamat ako kay nabatyagan ko gid ang matuod nga kalipay, kay ara si Jesus sa aton heart, kaupod sa akon panimalay. Mga kapitaan yun ba, nakakaupod sa tanan nga may Jesus sa heart. Ibalik ko gid ang kadayawan sa Ginoo, kabay pa nga hindi kita makataka sa iyang likuton, tub-tub nga magabot si Jesus Christ, hindi na kita magpadugay ang tub-tub nga wala kabatong si Jesus, na magbato na kay Jesus Christ, hindi kita mapaktan sa nga mabot. Kinanglan, pinparado na kita nga tanan. Ibalik ko sa iyang kadayawan. Salamat gid. Salamat sang pamatuod sang kabuhi nga nagaalagad sa Dios supod sa kay Mrs. Muylon sang iyang testimony sa sining hapon.